Kita lang yang nga lahi sa kalibutan nga tamaan kay init, nga pangapi init mo. Ang kainiton sang panahon ang isa ka klase sang physical stress. Ang tao may ara lang sang limitasyon sa physical stress nga pwede niya mabaton. Suno sa internal medicine specialist kag diabetologist kasi Dr. John Canuel, bangod sini ang mga pasyente nga may cardiovascular comorbidities o kung may mga ginabatsag nga mga balatian sa heart, ang sarang ma-heart attack o kung ma-stroke kung ma-expose sa grabe nga init. Patients, especially nga may mga cardiovascular nga mga comorbidities, even those nga controlled, but especially those nga uncontrolled, kay ti why inom bulong or irregular maginom ang bulong or undiagnosed pagidya. Wala pagid siya ka pa check up, why siya kabalo. Ang nabalaan niya lang niya from time to time, daw nagapinot ang dughan, nagasakit ang ulo, daw nagalingin ang ulo, daw gasakay blako no sa barko. Amo na nga feeling, pero wala gid ya kapagi pa check up nga kun itanaw mo ng BP nila tag-as, may expose amo ni klase nga physical stress can actually develop mga cardiovascular problems like a heart attack or a stroke. Gani wala gina-recommend ang magsulay sa init mga pasado alas 9 sang aga tubtub alas 4 sang hapon. Kung wala sang importante nga kaladtuan, mas maayo nga magtinir sa indoors o kung magpahandong. Kung kinahanglan gid magwa, proteksyonan ang lawas. Subong gani kuno nga nagsugod ang grabe nga kainiton, nagaamat-amat naman damo ang cases ang heart attack kag pagtaas ang BP sunod sa kay Dr. Canuel. Wala man gina-advise ang coffee kag tea kung grabe kainit sa gwa. I wouldn't advise coffee and mga tea kay diuretic na sila, no? Kita lang yang lahi sa kalibutan nga tamaan kay init, nga pangapi init mo, no, di ba? Pero ang bottom line bala is if you felt dehydrated na o how ka gapala malas ka, hindi ka maginom anay kape, no? Bisan ice coffee pa na, i-reserve mo na lang na anay, no? So inom ka tubig, no? Plain nga tubig, or pwede pa mga juices there, pero ang pinaka-convenient is and not cold water, ha? Okay. Not cold water. It's regular temperature na water, no? Kaya because imaginable, haling ka sa init-init, gulpi ka mainom tugnaw-tugnaw, that's also a stress. That's also physical stress. Delikado man. No? Ang kakatabo pagid subong, bisan grabe na gani ang init, may naga-bike, may naga-run, kag may naga-swimming, kag naga-pinsar nga okay lang sila. Kay maayo man ang ilang nga pamatsyag kag pirmi man nila nga ginapanghimo, ilabay na gid ang mga huben. Pero delikado man ini suno sa kay Doc. Ang masakit wala man kapili edad. 'Di ba? May mga bataon nga kakibutang, gulpi lang yaga collapse, gulpi lang yaga develop cardiac problem. May mga young individuals nga makibot ka lang yang went into critical illness. Kay because the fact is hindi synonymous ang external nga appearance ng isa ka tawo to actually see the different organ system, no? Nga kung may mga diferensya na no? Kay because may mga ara entities nga inborn, may mga entity actually especially sa aton kind of lifestyle and diet, nga bata pa ga-develop na mga cardiovascular problems. Ang iba nga huben pa, diabetic na. Ulihin na nagaka-diagnose kag nagalala ng ilang diabetes nga nagresulta sa problema man sa heart. Gani suno sa kay Doc, dali na nagasulod ang importansya sa pagpa-check up o kung pagpa-laboratory. Mas maayo nga sampang hubin pa, nahibaluan mo na ang sitwasyon sa imo nga lawas. Sa Riverside Medical Center, may mga laboratory test nga available, ilabi na para mahibaluan ang imo nga blood sugar.
sa Riverside, may ta different packages, especially sa mga youngs, of all ages actually. So may kita metabolic panels nga pwede nila ma-avail ang aton mga tests. Usually na siya sa screening ta, may nada sang fasting blood sugar, lipid profile, ina-check naman ang creatinine, ang for kidney function, ang SGPT, SGOT for liver functions. So may ta package nga budget health kag swak gid sa budget bala sang mga mga young adults, mga nagaubra na, or even applicable man siya sa mga mid adults, mga 40s, 50s, and also sa geriatrics nato yung mga patients. So 1,600 lang na siyang basic, may man ta enhanced nga package, ginatawag ta nga LPD2 or Laboratory Package Deal 2 plus nga apla siya kay may upod siya nga X-ray kag ECG plus dala na imo nga CBC kag urinalysis kag atong mga test na mention ko previously. Importante ini suno sa kay Doc. Kami mga masakit nga kung temprano pa na-diagnose kay naibaluan man sang temprano pa parehos na lamang sang cancer, nasalbar pa ang kabuhi sa pasyente. For more inquiries para sa laboratory packages ng Riverside, magtawag lang sa number sa inyong screen.